Hello guys, hello viewer, kamusta gali kamo dira tanan? May ara gali ako gamay nga itudlo sa inyo nga bag-o nga update ni YouTube channel nga 2022. Kapon nag-email si YouTube sa akon, na-open ko, naka-receive ako sa YouTube handle. So, naka-receive makamo sa amuning nga email no, gamay or simple lagid nga tutorial ang share ko gid sa inyo guys. Danyo lang ako guys kung anong imuon ko, choose handle kita. Yan, loading ba. Tapos pagkatapos na guys, choose handle japon kita. Anan, pagka nakaabot ka na diri nga step, wala ka na sang tandugon, pinduton mo na lang ang confirm selection. Yan, loading di siya. Okay na. So kung nakaabot na kita diri guys, pinduton ta lang ang get it. Dasig lang response pala. Pagkatapos ini guys, piduton ta lang ang change handle, automatic nga makadto kita sa aton nga YouTube account. So karon guys, diri na kita karon sa YouTube account ta. Loading atol internet ba. Ara na. Loading, okay. Yan. Yun, para na. Amo na yung kinalabasan niya karon guys. So simple lang, medyo dali lang siya kayo gid. Amo na yung bagong update ni YouTube. So meron ako sang handle. So kasimple lang gid no. Tani nakabulig man ako sa inyo, masing gamay lang. Pa-like ako dara guys, pa-share, subscribe na lang din guys para permi ka mo update sa sulod nga video. Amo lang gid to Dabog nga salamat.